Land Tax Division sa Bacolod City Government Center gin-lockdown matapos isa ka empleyado sang talatapan na nagpositibo sa COVID-19. Syudad sang Bacolod nagapanguna sa bugos ni Rehiyon sa may pinakadamo nga nalista sang COVID-19 cases. Yaring balita ang aton gintutukan. Ginkakibot ni Nene nga sarado sa gihapon ang Land Tax Division sa Government Center. Gani sa Licensing Division sang City Treasurer's Office na lang ini naghikot sang balayran. Kung nakabalo ko, ako din nagkagto. Gin-lockdown ang opisina sumugod Biyernes matapos isa ka empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Malapit 50 ka mga empleyado ang ginpaidalom sa swab test kagyara karon sa quarantine facility. Gulpi lang nagdamo ang positive cases sa Bacolod. And we have to face that reality. Ang talatapan naman sa Department of Social Services and Development, may kapinpulo lang ka-skeletal team nga nagabaton sang dokumento may angot sa SAP. Sige pa padayo lang serbisyo na muna. Samtang sunod sa Bacolod IATF, nagnegatibo na ang empleyado sang GSO nga naglaton sa siyam ka mga residente sang Purok Seaside, Barangay Tangub. Ang kapin 20 ka mga empleyado sang GSO wagin swab test, negatibo man ang resulta. Apisar sang pagtaas ang kaso sang COVID-19 sa syudad, ginakabig paglaom sa alkalde ang negatibong resulta sang 195 ka swab samples gikan sa CLMMRH Molecular Laboratory kahapon. We have to be conscious that our figures are rising. Magtinguha kita nga hindi magdugang. Sa karon, 22-25 ka lugar sa Bacolod City ang gin-seal off. Sang weekend lang, 123 ka bagong kaso na record sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang 89 ang Nalista sa Bacolod, ang pinakataas sa bugos ng rehiyon. Ang syudad man sa karon ang may pinakadamo ang COVID-19 cases sa Western Visayas, base sa latest data sa DOH-6. Sa pagpadayon sa pagsakas ng kaso kag mga empleyado sang syudad nga nalatnan sang virus, pangamuyo ang panaming sa mga job order sa syudad. Maghalong gid. Prepared lang kuya, vitamins. Opod kiri nagtistilyo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.